Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 10:13. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibo na ang orasan sang inyong mga rilo. Action Radio Philippine Standard Time, Las 10:16, mayong gabi. Karon nga adlaw Huwebes. Huwebes, Biyernes na. So naga-isol ka sa inadlaw haw. Biyernes karon nga adlaw, pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 29. Nagapabiling gyapon kita sa bulan sa Oktubre sa tuig 2021. Oy, 57 dias na lang ang nabilin. Maninay maninoy preparar, ihada kag ihado preparar para ganar. Pasko na. 64 dias pa ang nabilin, magabulag ang tuig 2021. Biyernes na mga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisya nga nabalag sa police blotter entry sa atong kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na of course ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato mga pagbantay sang update sa mga balita nasyonal, balita international, breaking news, flash report, update sa COVID-19. Kinatutukan rin na sa News Center. Upod naton ang puwersa ni Aksyon ang Depensor. Updan makita sa aton sining mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup diri sa aton nga IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran.
sining mata kadurungan oras sa kagabiho ng atong sining Patrol 2, Roswen Patrol. Ang piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Mata kadurungan sa kagabihon, sakay sa Patrol 2, Aksyon John Diaz. Anano pa nga mga eventualities, why tamang ginapangayo durante sa ila sining paglibot-libot karong gabi sa Biyernes, ng edisyon sa inyo patutunan. From where the action, maga-responder si Aksyon John Diaz. Nagkadanda ng inyo sinalagat ang korman sa sininga palatuntunan, Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin. 41 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Una nga porsyon sa inyo sininga palatuntunan, ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Kumo nga isa lang kita ka oras kon Friday night. Check ta kato sa nga Patrol 2, Roswen Patrol. Kamustahon ta na paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Antes sa mga report gikan sa ato sa nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib. Standby man si Aksyon Rofo dita sa line number 3. Balaon ta karon ng mga update kag balita kay man sinina tipon sa Biyernes naton sa nga pangalagat. Katapusan karong adlaw nga pagbisita sang mga kauturan naton sa ila sining nga mga minatay was ang Executive Order number 50 ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia. Igapatuma na until November 2 wala sang may magbisita sa ila nga mga minatay magluwas kon may schedule na lubong. Ari si Aksyon John Diaz. Sa atong sininga Patrol 2, kaya sininga Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol Observation Report sa Friday night. Jan, kamusta Jan? Na sila. Ang ano? Sa may Lasal Dampi ang tabitaw. Uy, muni oras may bitaw pa? Away kay Bantay ba yung gabi? Bantay na ka ba, sir? Bantay na sila ko no, Nga may ano aw? Kay last day na buwas? Ha? Last day na buwas? Last day sang? Sa extension sa voters registration. Okay. So ang pagbantay sa mga taga-bitaw daya tungod sining voters registration mo na? Bantayan nila kay kabalo ka mo ni oras may nagapila na niya. Kung tuturo lang. Okay. So ang Di imubot bawal eh. ang but mo silingon kay may arat dira kita makitaan nga mga bitaw members ina tungod sa tao nga temprano pa magparehistro nagalinyar na kadaan dira so hindi pwede. Hindi pwede. Okay. So, ang bitaw, ari na di kadaan, naka-standby. Okay. Amon pala ni oras, do 24/7. Isla, tutulog na buwas eh. Naka-standby kaya muna sila magsaway sa taong hindi pwede anay. Oh, hindi pwede kayo may curfew mo. May curfew ta kung gusto nila maglinya after curfew. Oo, buwas sa aga. Alas Okay. 4 ng aga, no? Dala sila pila. Aha. So, bunga gabi, kita ko dre may mga bitaw, naka-standby. Mhm. Actually, bulos-bulos ni. Pagkakaroon sa mga launa, most likely, mabulos si Dre Aksurik. Iyan naman ni ka task force disiplina. Pila ka bilog ang nag-duty sa mga bitaw? Hindi marubo sa 20. Akada mo gali? Daw nila. So, tapos ang 20 na karon pag dugay-dugay, may mabulos naman na another 20 naman. Oo, lalabot na may pulis pa rin ka baka 4. Okay. Ang pulis ka baka 4 action Eric, diri sila nagabantay sa likod sang building nga dako. Kabalo ka experience ko sang last time to ba last month. Okay. Ang gusto magpila temprano, ara daga panago sa likod sang building. Piso bo ang pulis dito nag-standby sa likod sang building action Eric. No? Baka 4 na yung mga pulis. Diri binakailira na di binakabantay o kung may nakabutang na di nga daan nga railings nga diri lang lasta, no? May update guro ay, masiguro may ari na guro grupo. Kung muna kadto sa mga gabi, Okay. mahapila na talent yan pa, no? Ano, may gabi, may ari na? Aging patsan ka masuga? Ha? Ipatsan suga? Saan lang ipatay? Sinilang pag-dito naman,
Hindi mo nagpatay ko, no? Ginpatan to ka para dulom, no? Isa na kami di kasi man, nag-jot eh. Bago na napatay. Sa katapusan, no? So, may mga feelers, kailangan do, may amat-amat, nagapalapit ako. May kasi na, naging korpyo na di sir. Ha? Naging korpyo, no? May ginakadakop na curfew? Oo. Tamo, nagkakapit ako. Oo. Pila na mga pinakabilog nagkapit na. Mga sobra lapit ba ito, ah. Bago mo laging dala sa season 4 to. Yan pa, ano pa sila? Paano? Din sila nag-standby ako. Ina naglinya di sila sirong. Pero ginano sila sa pulis, yung kita sila sa pulis yun. Ibang kapinus. Taga-diin sila ko, no? Wala na nakabalo kung taga-diin to kay siya naman kot mo. Mga taga-diin sila ko, no, kinanong? Ayaw. Nangayaw? Oo, layo pa. Mga ano ka ba naman? Mga entry party sa mga kwanto, mga... Sa? Oo, yung basta layo. Grupo sila ko, no? Organize sila. Oo, grupo sila to. Yung curfew violation, gindakop na sila curfew. Ba, kung may ban, kung may mga tanong, marato ko na sa likod. Tanapin ng uwan, ah. Tanapin ng dala na to. Gano'n sila ka panagos sa likod? Oo, may lang yung naptan to. May lang yung naptan na mo to ginawa, naras na. Gano'n sila ka panagos? Pananagoy kay ang lagyan pila karon mo. Ang mga kitang pinakita sila yun. Pero tingay diyan nila, no? Mga gamit yung white na lagos, dalong taytay daw. Ano mo karon lang to na mo sir kung mayara to sir. Dalong taytay? Oh, taytay kasi sugat lang roman og na lagko man og nas daw taytay. Alay karon vlog ko manog, di ba? Damo magkalday. Gani, taytay, di ba sa may Lasal, Dampi? Damo na da magkal diyan. Oo, amo nang gireklamo nila kay ang suga sa tabok, ginpang patay o napatay, aksyonere, kula linya. Kasi nung da sugaaw, Buti pa, ni Gorode. private ko niya sa syudad. Basi ko na Hindi niya timingan lang. sa syudad, eh. Basi na timingan lang. Ang bali na kasi bilog naman nga si Mana, si Gani, last day subong, kayo nang dakop ang mga pulis sa mga curfew violator. Oo. Kulpi na ko nung silang gabi, wala naglamang pinaka mga inoras, ginpatay, doon gulpi na napatay, kay Dares siga sa ulunan eh. So yun ang poste na da, private. Do private na di ko no, kaya di man nila mga balon nga ilan na diyo. Tingnan ang poste kasi ano na daw, ang pa sa poste na daw, no? Balay, baliligyan, ano? Balaligyan eh. Okay. So ang basta ang poste, iya ka syudad poste? Ako pa nang pamakuton ta karon. Mabala mo man action dyan nga poste ka syudad mong sa private nga poste? Hindi private ni isa eh. Anong isa Ang mo gamay. yun? Ang taas yun ako, iya ginaya ka syudad, pero gasiga niya. Okay. Pero hindi tanto makalabot sa piyak din. May isa di ko nang Oo. gamay ni ho, amo ni pamangkot kung iya ni ka balaligyan sa likod din, no? Ti kung may gamay dira ka puro poste, but siya hindi niya ka syudad, yan naka-private. Hindi niya ka bro, syudad, individual oo. niya. Private yun ni, no? Kasi gaganing isa da nga taas, nga galing ito hindi lang masakop sa suga dang dulom da. Kabudlay kung dulom, kay hindi nila makita ang bilog, wala ila security man mismo, no? At may kaso may mga flashlight na sila, mapos man na niya magkilala kang makita ang tao. Sa bagay, May mga pulis man nga nagalabay dati, makita na sila da kung kapanagot na sila. oh, man, ano to yung libot, sir? Rubing, pagit, Pila- may rubing, pila- pagit yung motor. Nga pilagid ka oras sa panago nila kung di sila makita na. Ano nga, pilagin ka lamok, makakutot sila. Laban eh. Pero yung Bacaforo, damo mo to kargang Bacaforo, ang man. ilang nga patrol. Ila patrol? Kay Arid naglibot na eh, no? Gin naman doon, ni Goroy Priest Major Richie Guhing, na standby dre, libot-libot, mangkuton tabla, magidulong, nasla ko, no? O si Sermon Lopez nag-PM sa akon diyo. Ano ko, no? Action dyan, agi ko da bisa sineko. Ay, blackout? Busted transformer namon 3 hours na. Wala Ah. response team. Gyapon, Granville, Tuman Silingan. Ari Sir Guhing, di aksyon ko? Archer Goida. Oo. Hmm. Pero may gabi, Wag kita da? Wag kita da suman? Wag kita ko na suman. Okay eh. So, pinakabilog? Ha? Pinakabilog na dala? May nadakop na curfew? Kaya anom to, nanagapanago sa Dalumbong Gabilya, tatlo. Makita ka hindi din ako niya. makita ang tao desperado lang para lang maka-restro. Taga-dere sila ko sir, hindi. Mga tsura ron, taga uma. Ay, pero mabalado ka ron isa-isa na mo ito taga diin. Pero ang galing niya, di ang ginasal yung kitalaman. Gin pa... Di saway lang guro ah. Saway, anay. Oo. Yung Saway sir, lang anong yung oras pagpili, dapat sila makadali, sir?
After curfew na. Oo, Si Sir Going, hindi ka naman dakop, uli ka lang sa lawayan, kaya ka lang magbato. Matugod na pila to sa likod. Dito sila dapat pila lapit sa 7-Eleven. Hindi dire. Hindi, dire okay. Dito tanan masulod ang tao para ano ba na? Direktado. Okay. Hindi ka rin dapat magdiretso. So, yaw. hindi sila kung dire sila sa may La Salma start. Dito malibot pa sila eh. Sa may Jollibee to. Okay. Malibot. Gid sila. Kay dito tagtaganay sa piya? Hindi, Number? ang pagtagana yung number ka road dire, the city media. Okay. So, ang pagpasulod lang ng tao dito. Kay wala rin bugto, gali, sir? Wala may railings dito nan. Hindi sa pwede makataklas, no? Hindi, Bawal naman. Sige, sir. May nag-try to yung sa white naman. May nag-attempt, Oo. mataklas. Bawal, no? Kasi sundo ng pila. After curfew na lang, para tawhay din sila. Diyan, Ha? bala Sir Going, dito rin mga langalag, Pizza 1, sa Police Station 4. Mga nangalag. Gusto ko rin, sir, si Eric, sir. Baka po, may ito ka to? Baye. Why ko na? Bisan ka naman ate, wala gito? Wala, why gid? Ay, Tupay. Kung Chinese New Year, may ara. Sige. Tupay ka no, no? Ay, Kama ko kung may Chinese New Year, guro pwede gid, no? Kaya may pagkaulo intake pa nila darang isa niyo. Ako ko Chinese New Year, natakitay na sola, no? Ito, alang-alang gid ko, no? Amo ni gali, ang parabuas, yung bali Sir Gorgie na, so naman yung sal, hindi mo ginamapunggan ang tao buwas, kilas day nga daan. Yan Pero ina na di na-maintain nga dapat secured. Bawal ang takladanay o kung taklasanay sa may gutter kag sa may railings para likaw sa mga dinaguso. Ang linya dara sundon, digto gid sa may Jollibee. Sa Jollibee, ba nalapit sa doktor sa Action Eric? Yan Digto sugod, no? Hindi pwede, hindi ka nakalusot diri kundi ka di nga mga laktod-laktod. Digto kagid. Nakita ko nga kaina sa kagaw ng video sa kilala ko, mako mo dugad dinalagan la sa Conjuring nga bubay mga aswang ka nang diha. Grabe, no? Sumpet agi nila, no? Mas maayo mo na nga nga may system diri kita mo Sir Guhe mo ni oras sa galibot sa gid personal pod sa may patrol ka station number 4 sa mga gabi, no? Ano maka-aksyon so far mo na ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng sunod sang Bacolod subong gabi mga ka-aksyon. Migo mo dayon giday, no? Dayon na siya? Uwi sa backup line. Siya nang sa backup line, ha? Sa lang hepe to. Very good. Mga kakson mula so far pinakaroon sa sitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod sa mga gabi mga kakson. Sa totalang mga kakson na tandaan nga isa sa mga son sa pagtuga. St. La Salva, Bacolod,
sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action Sandia. Una sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Jandias reporting live dira sa Lasal area. Kapaniid ang nakabitaw daga Police Station number 4 mga kinay ni Police Major Richie Guy kay iban na temprano pag palubong da kay may ngagaw man parehistro sa katapusan buwas sang registration. Bawal pa na iya maglulinya kada kay Scorpio pa. Tapos Scorpio alas 4 kagahon pwede ka na kalinya. Action Radio Philippines Standard Live alas 10:34. Pagkatapos observation report sa ato sa Patrol 2, balikan na karon sa Action Jandia sa nga iratipon nga mga action balita. This time i-check ta ko nga report gikan sa ato sa ni nga mga correspondent standby sa report na Action Rofodita. Unahon ta report live gikan sa area ni Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine kami, please come in. Action Night Patrol aksyon sa naman yung syudad sa Cadiz kagan sa probinsya sa Negros Conservation lang kayo ng sineret sinima lang last na lang adlaw nga tayo makakadtop ang mga pila sa makautulan sa patio observasyon sinalaton nga tayo may mga pila ka mga nagakadtop pa may mga lalakyan iba nag-tricycle man may mga dala nga bulak kag bakal kandil may aragyapo nagabaligya bakal kandil Okay. sa patio pero kung nagbaligya mga bulak na wala kayo may makita. Ako nagasulod sa Cadiz City Public Cemetery kag tumugman sa Catholic Cemetery kay magtimbang ining patio ang sa piyak sina Catholic Cemetery sa piyak naman Public Cemetery. So, sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky siya plaster na sila sang ilaman sila nga police assistant best malakad na dira yung mga tambay ang mga kapulisan hindi so sa pagbantay kay mga tao ko din magbantay na wala na may magsulod sa buwas kaya effective na ang alas 12 puno karon kaya hindi na ya pwede masudlan ang mga public cemetery kag mga memorial park diri sa mga isuran sa Cadiz kag bilog nga probinsya sa Amerika. Kag abuto naman nga pizza tres amo pa niya pagbuka di naman river free amo naman sunerek ang pag kalto kung mayara man may kanto naman sa loob nga ng sila sini nga mga imata nga una nga nagtaliwan. Tao sa pila na ka mga balita, police report diri sa may syudad sa Cadiz, isa ini accident ka nagduaw bala sa isa ka nagduaw bala sa ara sa quarantine facility. So ang tinapay accident kadala niya may unod nga droga. Uy. Dakpan ni accident sang mga security guard sang amo diri nga isolation center sa Bayan St. Andrew Park Place sa ilang mga alas 5:30 sa klase ng mga hapon, October 29. Now, sunod sa report, nagtawag sang atensyon si security guard Abilino Solitano, ang security guard sa Isolation Center sa St. Andrew Park Place. Sa may barangay Tinampaan, sunod siya kay may isa ka persona nga ilan nga ginaristar matapos nga ginlantaw ang mga dala sini nga dalon sa iya kuno nga biyan wala mga payag di konsino pero ang gindakop actionerex si gigilala kay Ruim Babalan Gabayeron 40 anyos ang edad kag residente ni sa Procais Daan Barangay Daga Syudad sa Cadiz ang report nga maga-deliver siya sang magadulong siya sang mga pagkaon ini sa sulod sang isolation center ini lamang nga po alas 5:30 pagkatapos tigin na isa-isa ini sa security guard ka lantaw man kasi siya tagal na procedure Manila nga dapat yun nga usisaon kapag katapos usisa action erect sa tinapay
may ara nga lakit dito sa sining apat sa bilog balang tinapay nga may sandwich so may Milo pang isa ka pack. So dira aton Eric sa sulod ng tinapay ara ang isa ka heat-shield transparent plastic nga may unod sa ginapatihan Cebu. So may ara pa nga duha ka nakapion Lacson Eric kano may ng fuel siguro gamiton ini nga improvised shooter sa sulod. So mo ni ang nakuha kag ang ilapay na sulod ni sa isa ka plastic nga may unod pa nga mga ilimnon bla para pampainit bla. Ini siya ang na-confiscate pagkatapos nga nag-report si Security Guard Abelino Solitano, gilain mga nagbando man si Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar sa pagto dito sa mga katapos ng kapulisan kag bangod sini ate nagtawag na lang dayon sang katapos sang DOG nga representative kag subugman barangay Kagawad kag ang katapos sa media god nga ma-body search ni si Roen Pavalan pero ang nakuha man lang siya mo ning isa ka sa siya nga ara nasulod sa sining tinapay action Eric. So ditinado na siya karon sa bansang Cadiz City PNP. Ang kaso ni kumagabot sa ang iyat nga result sang crime lab gilayon nga item pag posing sa Lunes ma-inquest ini siya sa position of dangerous drug action area. So para mo na ito madulong report, balita, informasyon, gikan diri may syudad sa Cadiz Norte sa probinsya sa Negros Occidental, sabay pangit na mag-ulan karon kay kada gabi ga ulan aksyonere ka diri sa norte. Medyo katabisi ang tama gikor mag-ulan kay Karina Son Erika. Abrayat madulong balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon. Nag-report sa Bacolod Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon na Roger Gutib reporting live sa Northern Negros. Ang Aksyon, balita ka na tipo ni Aksyon na Roger Gutib sa isa nga area of responsibility. Nagkapitira kay classmate ko. Wapo kag mabuot, Georgine Honsay, isang Purok Housing, Barangay Handumanan. Monitor gid si classmate ko gwapong Georgine Honsay wa. Isang Purok Housing, Barangay Handumanan. Kay ibon-ibot sir sang Germany, check attendance naka-share na sa si Mr. and Mrs. June kag Madam Pretty Mahilong. Kay nang Jocelyn Song Kumidya, pamya ko lang dahil si Chaylinda Romo na pamati gid. Kay Kuya Ramram Romrom Rojo sa mga miyembro sa Bacolod Eagles Club kag sa mga officers, mayad nga gabi dira sa inyo. Kay Juliet Cabristante, ara siya ga monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad, kapaurok-urok man siya wa. Kay Arnel Binares Sr., my good friend. Sa iya Junior, kay Toto Andro Mamon Binares, kag sa mga Binares family brothers. Dira sa area sa Kalihis ga monitor gid sa aton sini nga pagpangalaga. Jocelyn Libon Dispuho, kag kay Eric Sumpay, naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalaga. Magabalik ang inyo sini nga palatuntunan when we come back. Report ni Action Rofo Dita. Nagbalik ka report ni Action John Diaz sa Patrol 2. Pagkatapos na ang ato importante nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, si Bonnie Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido no? Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtub subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon gayera na perfecto ako. Pero ginaminti.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pabalag at this time, i-check na report na aksyon na Rofo Dita sa natipo niya sininga mga police report gikan sa area sang Silay kag area sang syudad sang Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon, Rofo Dita. Line number 2 sa report. Rob, may gabi, please come in. Yes, may gabi aksiyonary kag sa ato man mga kan. Yari madulong naton diri nga balita sa syudad sang Silay. Isa ka operasyon nga may warrant of arrest. Gindako pili sang kapulisan sa pagpanguna ni pulis Lieutenant Colonel Robert Pitati. Ang gindakop ginkila kay Byron o kon kay John Byron Avila i Alquero alias John, 42 anyo sa Paligon, may asawa kag pumuluyo ini sang purok CKK Barangay Ginhalaran, syudad sang Silay. Gindakop ini sa kaina mga 12:30 ang takna sang hapon sa may Villa Hirgon, Barangay Rizal, syudad sang Silay. Iniangot iya sa warrant of arrest may criminal case number 21-09-36337 para sa kaso sini nga theft o pagbayular sang Article 308 sang revised Penal Code in relation to Article 309 as amended by Republic Act 10951 kag may piyansa ni nagdangat sa 5,000 pesos para sa iya sini temporaryo na kahilwayan. Ining warrant of arrest issue ni Honorable Judge Karen Joy Tan Gaston, presiding judge sang MTCC Branch 6 nga labasin dira sa may syudad sang Bacolod kabay pitsa ini Oktubre 22, 2021. Ini nabitan karon nga persona ditilado diri sa may custodial facilities sang Silay PNP Station. Report diri ka sa pagginamtangan para sa Aksyon Night Patrol. Ako naman sa Aksyon Rufo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Night Patrol! Dagang salamat kinaksyon na Rofo Alagit It Diita. Alin sa report na Aksyon Rofo. Sa lawantang final report sa ato sining Patrol 2. Ato sining Corpsman Patrol. Natipon nga Aksyon Balita. Balik ang pamalagad ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik ang report, please come back. Aksyon na rin epektibo sa mga adlaw, October 29, magapungkot bilang station commander sa station number 9, si Police Major Junji Liba, nga di ka naman sa Negros Occidental Police Provincial Office. Si Liba aksyon na rin ang magabulos kay Police Lieutenant Julito Pastrana, nga karon gin-assign bilang Deputy Chief of Police o Deputy Station Commander sa Police Station number 2. Madumduman, nagbakante ang posisyon sa Deputy Station Commander sa Station 2, matapos una na naging pamtang bilang Station Commander sa Station 9, ang sa Deputy Durangan si Police Lieutenant Andy Ofalia. So karon mag-duty bilang Deputy Chief of Police o Station Commander si Police Pastrana, Police Lieutenant Pastrana sa backup 2. Si Police Major Liba sa Police Station number 9 bilang Station Commander, as is o kung magabilin bilang Deputy Station Commander sa backup 9 si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Sunod rin si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang pagpamaba sa Bacolod City Police Office. Hindi ka maigid lamang sa minor reshuffling na hindi kinanglanon din man sa isa ka istasyon, isa ka police major ang mag-auyat o kung isa ka police captain bilang officer in charge action Eric na isa pa ka police major na ginaulat-ulat diri nga makaabot o surad sa Bacolod o kamakautigayon sa courtesy call kay Police Colonel Martir para mahatagan sa dugang nga mga posisyon. Sa headquarters, may alas ang gamay na movement matapos naging silo si Police Lieutenant Portia Miliones o Corneliosa sa area sa Bacolod City Police Office, Women and Children Protection Desk sa WCPD bilang Deputy Chief Action Eric. From Station 9. Okay. Okay.
8 ka sir, wala dyan kung Action Eric na batian si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gavana. Balik gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una, kapitan sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kinaksyon na John Diaz. May gabi nila kay Donald Cabasag, kay Clinton Palma, kay Parita Ryan Borja, and family nila sa Barangay Sumag, gamonitor gid sa aton. Si Isra Sombiro, maman si Bibing Dagia Bautista, nila sa Barangay 39 Lizares Avenue. Si Migoko Sami Roger Awing, ara man, di man mapaperdi. Si Milili Oligo sa Barangay Tangob, nagapamati man sa atong sininga pagpangalagan. Salamat gid sa inyo sininga suporta. Wala untat nga pagpamati diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Gusto ko pa, chimpo ko, alang na. Good night, ka. Ang Biyernes edisyon sa inyo sininga para tuntunan Action Night Patrol Program, magatakop ini temporaryo. Balik naman ini buwas Sabado night. Ato sa mga patrol na unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action John Diaz. Back to back sa piloto naton Action Ninyo Bugina, Action Roger Gutib, Action Rofodita alias Alagit It. Sa News Center si Action Andy Pensor. Ato nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa alas Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagat ang Korman Action at Patrol Program. Lunes, Tugtob, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa ni siling adios amigos, hasta la vista. Ayaw gid makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Sa wala matamyaw, Sabado, buwas mabawi ko. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.